Mga kapuso, Ilonggo Jiu-Jitsu athlete nga taga Banwa sang Uton nakuha ang bulawan nga medalya sa nagapadayon nga Southeast Asian Games 2025. Si John Sala nakatutok. Matapos ang maaksyon kag mainit kahampang, makita sa nawong sang 38 anyos nga Ilongga nga tumandok sang Banwa sang Uton, ang tuman nga kasadya sang naluto sini ang pambato sang host country nga Thailand sa Jiu-Jitsu Women's 48 kg Finals sa nagapadayon nga Southeast Asian Games 2025. Sino kay Kimberly, wala ini maghuna-huna nga malutos ang mga kasumpong sini, ilabi na nga nakahibalo ini sa ilang mga kapasidad. Apang suno sa iya, nagsalig ini sa iya kaugalingon kag ikasarang. Actually, wala ako nag-expect nga maka-medal ako. Kay amo ni siyang first ko nga competition sa 48 kilograms. So, nag-move up ako. Usually, balaan sa 45 kilograms ako nag-compete. So, this time, nag-move up ako para makakompete ako sa SEA Games. So, mas bukat kag mas dagko ang ako ng mga kontra. Wala man kuno sini mapungga ng iya emosyon sang awarding ceremony na. Ilabi na sang ginpatukar ang Philippine National Anthem. Pila pa lang kami ang nakakuha sa gold medal. Amo na ka grabe kinahilibigan ko. Happy lang din. And then, satisfied man ako dahil na nag-pay off ang tanan ko hard work. Tuma naman ang kasadya sang iya pamilya sa kadalagan nga iya nalabot. Sino sa magulang siningan si Barangay Poblasyon West Oton punong Barangay Joseph Benjamin Custodio. Halin sa nagsugod na hilig sa jiu-jitsu iya utod, nakita nilang iya sakripisyo kag dedikasyon. Na-surprise man kami kag happy man. So kag proud gid sa kalimanghod ko nga wala kami nag-expect na sa una. Congrats gid kag kabay pa ang masunod nga mga handom niya, may Asian, may next pa nga mga tournament. Oo. Kabay pa nga makuha gid. Luyag ni Kimberly nga mas maatagan pa sang atensyon ng jiu-jitsu. Ilabi na nga madamo sa mga atleta nga Pinoy ang dako ang potensyal sa ini nga patag. Mensahe sini sa mga kasubong atleta. If you're willing to work hard, and if you put your heart and soul into whatever you do, as in, tanan kin kaya ma-achieve. Upod kay Hasni Sierto, John Sala. 1 Western Visayas.